Negatibo ang resulta sa drug testing sa mga drivers kag konduktor sa nagkalain-lain nga terminal sa syudad sang Iloilo sa Oplan Harabas nga ginpatigayon sang Disyembre 22 kag Disyembre 28 tuig 2023. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Riza Otayde, Information Officer sang Land Transportation Office sa LTO Region 6, iya ginpayag nga 50 tanan ka mga personnel ang gintest sa bulig sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6. Lakip sa mga terminal, ginpadulungan sa mga natungdan nga ahensya. Amo ang Ungka Terminal, Tagbak Terminal, Mohon, Ceres kag Pavia People's Terminal. Ginkuhaan sang urine sample sa mga konduktor, lakip na ang mga driver. May ginfilapan nga form, kagilayon naman nga nagwa ang resulta. Ginutuyo sang nasambitan nga aktibidad nga mapasiguro ang safety kag seguridad sang mga commuters ilabi na subong nga holiday season kag madamo sang nagapauli sa ilatag sa ka mga probinsya kag mga kabanwahanan sa Western Visayas. Overall may ara kita nga 50 ka mga ginpa-undergo sa drug testing kag it turned out nga negative ang tanan nga mga result nila sini. Okay, randomly picked ini sila ng mga drivers kag conductors kag pagkatapos ang aton nga mga enforcers sini diri ang nagakuha o naghulang sa ilang driver's license kag pagkatapos ito ihatag dito sa may PDEA kag pagkatapos i-prepare ni PDEA ang mga test kit kag may fill upon sila nga mga form. Gikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa kampyon nga estasyon. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.